Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapanguna natin ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 2 ka milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa bypass operation kagabi lang. Duha ka mga negrense nakasulod sa top 10 sa November 2021 Civil Engineer Licensure Examination. Sa balita nasyonal, kapin 65.5 milyones ka mga Pinoy ginapaabot ng magaboto sa 2022 elections. DOH hindi pa mapalayag nga kontrolado na sa Pilipinas ang COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karangadlaw Biyernes, Nobyembre 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Pod ang Nescafe Original. May arak tapak na di susuko. Tapak sang dugang nga kape. Amo gani nga kapikid ang kanami. Good morning mga ka-aksyon, good morning Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Friday. Happy Friday, kag how was your day? Or Okay, good. Okay, Medyo good. doon na sila. Mula na siya. Doon nag-ano siya. Na-orderan mo na ko sina? Yes. Okay, sige. Very good. Ay, itong natabo Dali lang kita. Ikaw lang, anay. Kita mo Sige. na, Dax. Oo, nga daw nadula ganito nga ako nga. Sa cellphone mo lang, anay. Go. Sige, okay. So sa aton nga mga ka-aksyon dira, mga aga dira sa inyo, kag welcome diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1, no? Saka naga-monitor dira sa Facebook, mga ka-aksyon naton, share lang kita, no? Sa aton sining FB Live para nga mas madamo kita malambot no nga mga ka-aksyon naton sa aton diri nga pangalagad sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, no? Sa kay Santos Endrada Jr., good morning sa imo. Sa kay Miss Jinky de Alagdon, yes, from Phoenix, Arizona. Maayong aga, Lester Ray Benitez, nag-send naman 200 stars, imigo natin ni Lester, no? Dira sa Auckland din siya, no? Auckland, New Zealand. Good morning dira sa imo, Lester. Sa kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo, maayong aga man. Good morning and happy Friday kuno. Ginagreet lang happy 20th birthday sa ilang unika iha, si Excel Faye Arrevalo. Oy, day may nga aga kag happy birthday sa imo, no? Excel Faye Arrevalo. Ay, amo ni gali nga ang Friday gali do na schedule na to mga pato gali. Ay, kay birthday, 20th birthday ni Inday Excel Faye Arrevalo. Yes, good morning dira and happy birthday. Kay Rhea May Ladjo, maayong aga man. Kay Philip Isulat, sang Buen Retiro Talisay, Florencia Villa Campa. Watching live sa La Union, happy Friday. Athea Kim Iriman, kag sa kay Beboy Villasor, kay Ma'am Vanessa Mayo, and Dr. Matt Mayo, dira sa may Minnesota. Kag kay Noel Omar sa Canada, Alex Montesa, may Lily Oligo, Lily King, Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, kag Sirela Samar Aguilion. Good morning. Kay Walter Aride, sa Barangay Miranda, Hinigaran. Good morning. Kay Kagawad Teryo kuno kag Marlene Aride. King Carter 30, kag sa Tamba family. Uy, yes, mga Tamba family dira. Maninoy kung na si Kuan at nagkaliwa na si Boy Tamba, no? Ray Baryoga, good morning man. Jacqueline Marino, kag Jacqueline Marino, mamayang aga man.
Kag sa kay Joe kag Lulit Bialagdon dira sa may DSB sa mga pamilya dira Alagdon, pamilya Apil, kay Jane Nagor, Gaisel May Villar, Rose Villaluna, Villaluna, Tali Casania, Anabel Refuela, no? Kag iban pa dira. Ruby Fukihama, good morning dira sa imo. Kag oy Thanksgiving sumo sa kwan dira sa US. Ma'am Van, happy Thanksgiving man sa imo kag Miss Jinky. Good morning, happy Thanksgiving, no? Sa kay Ana Sinoro may agaman kag sa mga pamilya Rivera bala ba mga taga-agisan ni nga mga Rivera gali kadamo-damo. Sa kadamo-damo ni gali sila, no? Si amigo naton Bampong Rivera. Good morning dra, no? Kag kay Chona Trinilia, no? Chona may gabi ka, may gabi. Tanay kami ni kagabi sa birthday party ni Kwan ni Tres Rivera Murayama. Nag-birthday ni si Tess, pero wala di siya. Ito sa Japan, pero happy birthday, liwat, bilay din happy birthday. No? Kag sa pamilya Rivera, good morning kay Marjon Dirac. Nag-aga, no? O, sige, standby na kita sa ato na nga mga balita. National. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na kaligad sa takna nga Lasay sa detalye na sa aton mga balita lokal. Na-recover naman ang masobra 2 ka milyon ka pesos nga balor sa ginasuspitsuhan shabu sa bypass operation sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa may Purok Dalawidaw, Barangay 16, Siyudad sa Bacolod kagabi gilamang Huwebes. Ang nadakpan ginkilala kay Lester Tindok, 35 anyos, isa ka tricycle driver. Sunod kay Police Lieutenant Joven Mugato, ang team leader sang BCPO CDEU. Si Tindok ang bago gidama nakagawa sa presuhan bagon sa kaso nga paglapas sa laying nga dumili sa illegal nga droga. Nakuha kay Tindok ang 4 ka putos kag 19 ka dalagko ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 300 gramos ka nagabili sang 2 ka milyon kag 40,000 pesos. Nakuha man ang 3,000 pesos nga buy-bust money kag isa ka sling bag. Ginakabig si Tindok nga isa ka high value individual. Sunod kay Mugato, si Tindok miyembro ini sa drug group sa siyudad sang Bacolod. Naglawig lamang sa 4 ka adlaw ang pagmonitor sa kapulisan batok sa suspetsado antes pa sinisya nadakpan sa karon inausisa pa sa kapulisan ang ginakuhaan sa supply sang illegal nga droga ni Tindok. Nakumpiskar naman ang 160,000 pesos nga balor sa shabu sa Police Station 3 kag Police Station 5. Sigin patigayon nga bypass operation sa Barangay Banago kag Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Naaresto una ni Police Major Richard Farito, hepe sang Police Station 3, si Rogelio Acevedo, 33 anyos, ang Purok Rosas Pandan, Barangay Banago, kag na-recover kay Acevedo ang 16,000 pesos nga bilis sang shabu. Samtang nadakpan naman ni Police Captain John Christopher Masangka, hepe sang Police Station 5 si Jordan Jurisprudencia, 39 anyos, kag pumuluyo sang Purok Maymayaon, Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Na-recover kay Prudencia ang 104,000 pesos nga bilis sang shabu. Si Acevedo kag Prudencia ang ginpasakan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang nakasunod ang 2 ka mga negrense sa top 10 sa November 2021 Civil Engineering Licensure Examination. Ang resulta sa board examination ang ginpagawa sa Philippine Regulations Commission o PRC kagabi Huwebes. Top 2 sa board examination ang bagunhon nga si Charlene Grace Yelotin matapos makakuha sang average nga 92.75%.
Si Hilutin ang naggraduar sa University of Negros Occidental Recoletos. Samtang top 6 naman si Sergi Luel Alegro Rufo sang Kamsi Talisay nga mayara sang 91.50%. Panguna sa board examination si Rajiv Nu Dalagan Amil sang Ateneo de Davao University nga may 93.25% nga rating. Sa records ang PRC, 6,474 ang nakuha sa examinations, kag 2,374 dire ang nakapasar. Ginkilala ang University of the Philippines Diliman nga top performing school nga mayara sang 92.86% nga passing rate. Pabugal naman ni Charlene Grace Hilotin, 23 anyos, sa Barangay Lagasan, Syudad sang Bago, nga pagkatapos ng Civil Engineer Licensure Examination, nagsulod na sa paminsaron nga mahimo mag-iisa siya sa top notcher sa board examination. Si Hilotin ang top 2 sa 2021 Civil Engineering Licensure Examination. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Hilotin nga naghimakas siya sa pag-review sa makatatlo ka beses para lamang masiguro nga mangin na madinalag-on ini sa board exam kag mabayaran ang pagpangabudlay sang iya iloy nga nagasuporta sa iya. Dugang pa ni Hilutin ang pandemya ang nagtuga sa nga sunod-sunod nga postponement sang board exam ang isa man sa manangin hangkat sa iya nga pagtuon. Sa mga duwa naton nga mga balita lokal, mag-aupod naman ang siyudad sa Bacolod sa pagsaulog sa World AIDS Day pagi sa virtual program sa Disyembre 1. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Dr. Roberto Guanzon Jr. pila sa mga aktibidad ang ila ginapreparar sa tuyo ang makahimo sang awareness kag makaedukar ang publiko o maedukar ang publiko angot sa HIV kag AIDS kag mauntat na ang stigma. Suno kay Guanzon, tanan nga aktibidad kag update sa ila kausang sa makitaan sa Pula Negros FB page. Lakip sa mga aktibidad mo ang TikTok kag poster making contest. Angon sa sining nga tupiko, may exhibit man nga patagyunon sa SM City, free testing kag iban pa. Suno kay Guanzon ang kampanya kontra HIV kag AIDS, ang daw kaangay man sa COVID-19 nga isa ka pandemic. Nagilawom naman si Stone Secretary General Jesse Ortega nga matagan sang fuel subsidy ang mga drivers sa syudad sang Bacolod gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sino kay Ortega, Nobyembre 24 ginumpisahan na sang LTFRB ang pagpanagtag sang balor 7,200 pesos nga fuel subsidy bilang pantawid pasada fuel program para sa 136,000 ka mga PUJ drivers sa bugos nga Pilipinas. Dugang pa ni Ortega, isa ini ka-assistance program sa sektor sang transportasyon bukod sa pagsaka sa presyo sang gatong. Dugang pa ni Ortega, ginahulat man sang ilahanay ang pag-abot sa mga empleyado sang LTFRB agud maplastar ang mga requirements kay mapagsulundan agud makaambit ang ayuda o konsang ayuda gikan sa amo nga ahensya. Masobra naman 65 milyones ka mga Pinoy ang ginapabot nga mga boto sa 2022 election. Samtang DOH hindi pa mapalayag nga kontrolado na sa Pilipinas ang COVID-19. Ang detalye sa aton mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning.
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station. Okay, sakay Martin Aliling again, good morning. Sakay bigo naton Juan Bolgalio dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning kag sa RG Boys. Kay migo naton Romel Gallo. Good morning sa imo migo. Kay Christine Menias Villalobos, Neil Brian Valuis. Good morning man. Birthday ko subong regalo nyo. Oy, happy birthday! Happy birthday! Why ka Brian nag-inform Valuis. before? Gani, Oo. wala man siya nag-inform ahead. Konti, wala siya na preparahan sang regalo. Yes. Pwede man na nga kung magkanto di siya, inang mga aradabla sa Christmas tree to, papilion talanda siya. Ako, madlag ko na nga mabax. But anyway, happy birthday sa imo, Neil Brian Valuis. May madlag ko, kami di nga box, pero box lang gani. Box na. Ginputos lang siya. Do sa agisan ni Blaga Puli man si do sa agisan ni Neil Brian Valuis mo. Ay, true. Oo. Sige. Nga, tuntong mga ka-updanan to gabi, mga taga-agisan ato. Gani. Ano to? Ano to? Nakakasang ilong mo? Oh. Dumay matalom, di nga bagay sa aton nga face mask ha. Kay bago. Kasi Christian Sige. Ikes, gina-greet naman ang family Ikes kag Valyaw. Nadumduman mo to mga, may list ka da sang names sang upod to kagabi or karon ta lang sila i-greet on air. Pwede man karon on air. Ang istorya ko to gabi si amigo ta Bampong Rivera. Si Chona Trinilia. Yes, Miss Chona sang Hall of Justice, no? Yes, sa Branch 50. Yes, good morning dara sa imo, Miss Chona. Of course, si Marjone Rivera. Yes. Si Anthony Rivera, tong father ni Juan, ni Tess Murayama. Kag thank you, good Miss Tess or Miss Maria Rivera Murayama sa pag-invite sa mga birthday. Sayama. Kag finally, na-meet na gid man si Michiko. Si Michiko. Michiko, Nag-meet man tayo, good morning. Michiko. In fairness, si Michiko, beautiful. Amo to yung party nga daw kwan ato ang celebrator ato sa Japan nag-virtual celebration. Party. Oo, nila. May Magandaan subong. Salamat kita kag sa pamilya Rivera. Good morning sa inyo. Yung mga taga-agisan maayong ni sila.
Kag atong si ano bala kagabi nalipat ko sa ngalan ni Miss Toto nagpa-picture bala Ay, before ta oo, nagpulis. nabang ko to sa ngalan niya. Lipat ko ka. Sige lang, makoton to si ano karon si Miss Maria. Hindi pa man ko to sa gabi, galing kay ang hambal ko siya nga may girl sa dalalom nga nagpa-picture nga hindi ko way ko na pamangkot ang ngalan. Galing kay hindi makuha pa kung sino. Sige lang, dason na. Balikon eh. Balikon mo Hindi to. mo balikaw. Sa Kayorb Quanyol, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Aiza Di Asis Valuis. Greet ko lang happy birthday sa kay Neil Brian Ay, birthday man ni Neil Brian Valuis gali. Birthday gid man. Happy birthday gid sa imo Oo. Basta mag-asawa ni sila, hindi? Ambot lang. Kay si Aiza, Di Asis mo. Di Asis Valuis. Sige. Sige. Abi inform. Sa kay Vicente Encarnacion, anong sudponors kay? Si Miliano. Si Meliano. Ay, oo, sa check-in, no? Not sure. Sa Nalipat ko, check-in check-in hotel sa may Oo. downtown. Sige, good morning. Kay Ryan Betita from Manapla. Sa kay, sa pakaisa ko niyo, Jola Garcia. Pwede nakatabok dira sa Bacolod bisan first dose ka pa lang sa vaccine. Pwede, pero may required Japon nga swab test. RT-PCR test. Ang mga first dose pa lang. Sa kung kagin tinalan na makatabok ka di Joel kung fully vaccinated ka na, no? Nga wala na sang RT-PCR test, nga wala na ibang requirement, vaccination card lang. Yes. Sige. Ems Aboso, mga agagagawad. Yes, good morning, Mommy Ems. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, kay Lito Dayap, sa kay Florencia Villacampa, sa Tamianyos Toto Aligin, sa Purok May Mulaton, Banago. Bawag nyaga monitor gid sila gasigabong gid ga pamati. Sige. Sa on air karon pwede na mag-greet karon. Jerry Nipomuceno, good morning man. Oo, si Ryan Betita, natamiyaw ta naka Ryan, ano? JR Pawalinas Panagiton. Oo, sige. Ana Sinoro, of course, I'm here. Maria Lisa, good morning. Luing Melos, great happy birthday. Sige, birthday ba lang Excelfe? Ay, happy birthday, Excelfe Arevalos, sa Bago City. Yes. Ginatamyaw kagid ni Ma'am Maria Luisa Melos. Happy birthday! Amo to nga subong itong adlaw nga Friday, subong nga adlaw November 26. Na-schedule na to ang mga pato. Subong naka-schedule ang pato nga Nga bangutdan ulo eh. Ay, hala, kaluoy. Happy birthday, birthday ni Liwan, Excelfe. Sige. Sige. Salvacion Valero, good morning man sa imo. Kay Alagad Kevin Henry, dan like and share pa. Thank you good Kevin Henry. Share over mode gid ang ads nga account mo ni. Itong kagina, guro, after, sang naga-endorse ta bala. Oo. Kaya ba may arata da nga video sa aton. While ga-endorse ta, may video da nga sa Aksyon dyan ba lang ga voice over. Para sa eleksyon na. Ang arang account mo, account ko ni actually. Account ka niya, ha? Ba siya overmodulated? Siguro. Sige, yan, i-check ta na karana. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Melvin Solidarios Abdo. Happy birthday to Army Desendarios ang Bago City from your cousin Melvin. Happy birthday kay Army Desendario. Yes. Good morning man, JR Pelayo. Kay si Sir Rupert Gallo, Aksyon Boy. Good morning sa team owners ng Iloilo Team, MPBL, Mr. JJ Havelosa. Yes. Thank you. Thank you. Good morning sa inyo dira. Kay Neil Brian Valuis, napaktan mo gid kuno nga taga-agisan gid siya, kag mag-asawa gid sila. Ni Aiza. Kabalo ka, manugpakot sa una si Aksyon Boy. Galing. Sang nag-decide siya nga mag-untat, siya nga magpakot, nag-newscaster. Pwerte, no? Pwerte nga, sa imo nga, career, no? Pag turn around. Oo, 360, gid
360 degrees. Junel Uberas, may aga, pero tinan mo nagpakot. O standby na sa mga balita national. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sa aton mga balita national. Kapin 65.5 milyones ang napaabot nga mga boto sa 2022 national kag local elections. Ginpahayag ni Comelec spokesman James Jimenez ang registration period para sa 2022 elections ang nandugangan sang 8,147,080 ka voters. Ini yung numero ang inalakipan sa mga nag-reactivate sa ilang registration sa Comelec. Sunod kay Jimenez, mayara sang 4,096,614 kabag-o nga mabutante nga nag-edad 18 tugto 21 anyos. Sa Mayo 9, 2022, patayunon ang national kag local elections. Ginpahayag sa Department of Health o kung DOH kaya hindi pa magdeklarar ang gobyerno nga na-control na ang COVID-19 pandemic bago mayara pa sa mga uncertainties. Ini matapos nagparayag si Health Secretary Francisco Duque III nga nagapangabay sa World Health Organization kung bala madeklarar nga na-control na ang pandemya. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi pa sila makadeklara sa madali nga panahon kag karon nagapakigangot sa WHO sa proseso kag pagdeterminar sang disease control kag containment. Ginpatag ni Vergere nga mayara na sang natabo sadto nga nagnubo ang COVID-19 cases pero liwat nga nagsaka gani kinahanglan sang malawig nga tion para ini ang ma-evaluate. Samtang gipanugyan naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga alkalde sa mga local government units nga pakauno ng ilang mga pumuluyo nga makigbahin sa 3 kadlaw nga national vaccination drive umpisa Nobyembre 29 ug Disyembre 1.
Sunod kay Duterte, iya ginahatagan sang otorisasyon ang mga gobernador kag alkalde nga maggasto para sa pagkaon sa ilang mga pumuluyo kag iya lang inibayaran kung may kwarta na siya. Nagpasalamat man si Duterte sa mga pribado nga sektor sa pagpanugot nga gamiton bilang vaccination sites ang mga malls, fast food chains kag ospital. Naibaluan target sang vaccination drive nga mabakunahan kontra COVID-19 ang 15 milyones ka mga individual. Nag-file ang Davao City-based businessman nga si Michael Young sang petisyon nga nagapangabay sa Supreme Court nga i-void ang arrest orders batok sa iya kag dumilian ng Senate Blue Ribbon Committee nga usisaon ang iya propiedad kag taxes. Sa 46 ka pahina nga petisyon nagapangabay ini sa SC nga deklara nga null and void ang arrest orders na petsahan September 7 kag 10 kag ang lookout bulletin nga gin-issue naman sa Commission on Bureau of Immigration batok sa iya. Nagapangabay man si Young sa SC nga manduan ang Senate Committee nga pangabayon siya nga magsumeter sa mga dokumento kag impormasyon sa tanan niya nga propiedad. Ginpahayag naman sa LTFRB ang 7,200 pesos nga fuel subsidy sa kada isa para sa 136,000 ka public utility jeepney drivers ang ipanagtag antes ang Disyembre. Suno kay LTFRB Regional Director Zonal Raset Tamayo, mayara sang 1 bilyon ka pesos nga budget ng ipain kag katunga sini ang na-release na umpisa na ligid nga Miyerkules. Duha pa ni Tamayo, ila obligasyon o saron kag ipanagdag ang pondo kag tinguaan nga matapos antes magtakop ang karon nga bulan. Gindayaw sa Philippine National Police sa inisyatibo sa pila ka mga political aspirants nga magpaidalom sa drug test antes ang Mayo 2022 nga eleksyon. Sunod kay PNP Chief Police General Junardo Carlos, ilay document ang resulta kag ini ang Mayo bangon nagaserbe sila nga ehemplo sa publiko. Pero sunod sa PNP, ini nga inisyatibo ang hindi magpauntat sa law enforcement agency nga magpatigayon sa investigasyon sa tiyon nga may impormasyon nga mag-aangot sa kandidato sa illegal drug trade o kung pag-usar sang droga. Ginklaro sang PNP nga ang drug test sa tanan nga kandidato ang hindi mandatory pero suportahan ini sa organisasyon kung ini ang ipatuman. Inyo gipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report second portion upod Action Fred Salanga ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.